mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Siningit yon magapadayon kita sa pagtamalandong sang pulong sang Ginoo. Kagini makita sa Marcos Kapitulo 5 halin sa 1 pagkadto sa 20. Pero pagkapasahon ng nakon ang bahin sini, pagkusugod ako sa versikulo 1 nga nagasiling, amuyadto kag nag-abot sila sa tabok sang linaw sang Galilea, sa duta sang mga taga Gerasa. Halos lang makapanaog si Jesus sa sakayan, ginsugata siya sang isa ka tawo nga nagwa gikan sa mga kuypa nga lulubngan. Ini nga tawo gingamhan sang balaot nga espiritu kag nagpuyo sa mga lulubngan. Wala na sing bisan sino nga makagapo sa iya, bisan pa sa mga kadina. Makapila na gingapos ang iya mga tiil kag mga kamot. Pero sa tagsa ka paggapo sa iya, ginabugras niya ang mga kadina kag ginautod ang mga salsalon sa iya mga tiil. Sa pagkakusog sa iya, sa bagay nga wala sing makasarang sa iya. Sa adlaw kag sa gabi, nagalagaw-lagaw siya sa mga lulubngan kag sa mga bakulod nga nagatyabaw kag ginpilas niya ang iya mga lawas sang mga bato. Malayo pa siya sang makita niya si Jesus. Gani nagdalagan siya kag nagluhod sa tubangan niya kag nagtyabaw si mabaskog, Jesus, anak sa labing mataas nga Dios, ano ang himuon mo sa akon? Maluoy ka, sa ngalan sang Dios hindi ako pagsiluti. Ginsiling niya ini tungod kay si Jesus nagsiling sa iya, malaot nga espiritu magwa ka sa iya. Ginpamangkot siya ni Jesus, sino ang ngalan mo? Nagsabat siya, ang akong ngalan amo si Madamo, kay sa pagkadamo sa amon. Kagsagad siya pakiluoy kay Jesus, nga hindi lang pagtabugon ang malaot nga espiritu sa sadto nga lugar. Malapit sa tong lugar, may madamo nga mga baboy nga nagaungad sa bangilit. Nagpakiluoy ang mga espiritu sa kay Jesus, pakadto kami sa mga baboy, kagtuguti kami nga magasulod sa ila. Gani gintugutan niya sila. Ang malaot nga mga espiritu nagwa sa tao kag nagsulod sa mga baboy. Ang mga panong, mga 2,000 ka mga baboy, nagdinaguso sa bilas sa pagkadto sa linaw kag nagkalalumo sila tanan. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kagaton patugsilingan ang mga maayo nga bagay nga aton makuha sa sini nga bahin sang balaan nga kasulatan. Ini naghambal lamang sang malipot nga sugilanon, udo nga malawig diri ang mga verses o kon chapter, pero ang sugilanon diri nagasiling, ginayo ni Jesus ang tao nga may malaot nga mga espiritu. Aton tanawon subong, unas tanan ang gahom ni Jesus Christ, batok sa iyang kaaway kag aton man kaaway, nga amo si Satanas. Kung si Kristo wala sing gahom, ti mabudlayan siya sa pagpakig-away sang iya kaaway nga amo si Satanas. Pero ginatudlo sa aton paagi sang balaan kasulatan nga si Kristo mas gamhanan kaysa ikumparar kay Satanas, kag sa tanan nga mga tinuga sa ibabo sini nga duta, wala sing bisan sino nga makalabaw bisan makatupong man lang sang gahom nga naangkon ni Jesus Christ. Sa Mateo 28 halin sa 16 pakadto sa 20,
diri ginhambal nga gintipo ni Jesus Christ ang iyang mga apostoles kag ginhambalan. Siling ni Jesus Christ sa ila amoy ni ang bug-os nga gahom sa langit kag diri sa duta ginhatag sa akon. Hambal ina ni Jesus Christ sa iyang mga apostoles. Kag dayon ginsugo niya ang iyang mga apostoles. Nilakat kamo sa bug-os nga kalibutan. Ibantala ninyo ang mayong balita. Himuha ang mga katawhan nga akon mga sumulunod. Kag bautisoy sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang balaan nga Espiritu. Kag tanawa siling ni Jesus Christ, ako magaupod sa inyo. Pero ang una nga pulong, amo ini ang puntong aton tanahon, ang gahom ni Kristo nga iyang naangkon. Gahom sa langit, kag diri sa duta, ginhatag sa iya. So gamanan siya. Hindi siya matupungan ni bisan sino nga tinuga diri sa kalibutan. Bisan pa kay Satanas. Kay man ang naangkon niya, gahom sa langit, kag diri sa duta. Amo man sini ang ginhambal sa John chapter 3, verse 31. Kadua ginsulit sa sining bersikulo nga si Kristo naghambal o kung nabalaan kasulatan naghambal kag nagatudlo sa aton nga ang gahom ni Kristo labaw sa tanan. Kiling niya ang isang naghalin sa langit gamhanan labaw sa tanan. Ginsulit pagid nga si Kristo nga naghalin sa langit ang iyang gahom labaw sa tanan. So gamhanan siya. So tanaw naton dire ang gahom ni Kristo bato kay Satanas. Sa John chapter 10 verse 10 sa inyong mga Bible, kung buksan ninyo, naghambal si Kristo. Sini niya ang makawat amoy na Satanas nagkari agod sa paglaglag kag pagpatay sa mga karniro. Pero siling ni Kristo, ako iya nagkari agod nga makaangkon sila sang kabuhi. Kabuhi nga tama kabugana. So may duwa dire ka kamatuoran. Si Satanas inakabig nga kaaway nga gusto magkawat sang karniro. Karniro amo ina ang mga tao nga ginluwas ni Jesus Christ. Ang mga karniro nga mga tao nga mga anak sang Dios ginatawag ni Kristo nga iyang mga karniro buot nga kawaton kag patyon ni Satanas. Pero hindi nila masarangan kay man si Kristo ang maayong manugbantay sang karniro mas gamhanan sa ila. Okay? Sulito naton ang mga kamatuoran. Si Satanas nagkari sa pagpangawat, paglaglag, pagpatay sa mga karniro. Pero si Kristo nagsiling, ako nagkari sa paghatag sa ila sang kabuhi. Kabuhi nga tama gid kabugana. Kag si Satanas hindi makasarang magpangawat kag pagpatay sa mga karniro, kay man si Kristo nagsiling, ako amo ang maayong manugbantay sang karniro. Maayong manugbantay, handa sa paghalad sa iyang kabuhi para sa iyang mga karniro. Kag si Kristo nagpadayon sa paghambal, chapter 10, verse 28 nga nagasiling, ginhatagan na kung sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Anong ginhatag ni Kristo sa iyang mga karniro sa mga tao nga iya ginluwas? Kabuhi nga wala sing katapusan. Kag siling ni Kristo, hindi na gid sila madula, kag wala sing bisan sino nga makaagaw sa ila halin sa akon kamot. Sino ginatumod ni Kristo? Si Satanas nga gusto magpatay kag magpangawat kag maglaglag sa mga karnilo. Ang siling ni Kristo, hindi nila masarangan. Kag wala sing bisan isa nga makaagaw
sang mga karniro ni Kristo, halin siyang kamot. Ang nagakapot sa mga katawhan nga niluwas ni Kristo, siya mismo. Kag siya nagpasalig nga ang kaaway nga amo si Satanas hindi makasarang mag-agaw sa mga karniro gikan sa kamot ni Jesus Christ. Karon tan-aw naton ang mga dinalan nga aton ginbasa kay ina kung ano ang natabo sa sini nga sugilanon. Si Satanas diri may biktima. May victim siyang isa ka tawo nga ginbuligan kag ginayo ni Kristo. Ini nga tawo ginpuy-an sang ginasiling naton nga demon. Demon possessed ini siya. Ginistaran sang evil spirit. So madamo nga mga termino siguro ang aton gamiton diri, pero sa malipot nga panahon aton tan-awon ang mga pulong nga ginhambal sang Bible nanungod sini. Si Satanas may isa ka ngalan sang Bible nga gintawag sa iya nga amo ang devil. Si Satanas kag devil isa lang na. May isa ka Satanas nga amo ang devil. Okay. Si Satanas o kon ang devil nga natawag sa Bible, may badamo siya nga mga sumulunod. Ang sumulunod niya ginatawag nga demons. Amo ina ang mga termino ginagamit naton kung ang tao maglain, ginatawag naton demon possessed. Ginpuy-an siya sang demons. So may tatlo na termino: Satanas, devil, demons. Ang demons followers, sumulunod ni Satanas o kon devil. Ang isa pa gid ka termino nga gingamit sang Bible amo ang evil spirit. Ginhubad sa hiligaynon, hindi matinlo o kung mahigko nga espiritu. Okay, evil spirit, mahigko nga espiritu, unclean, mahigko spirit. So, may ara na, no? Evil spirit, amoy na sila ang demons, mga sumulunod ni Satanas o kon devil. Ang tao dire ginistaran sang evil spirit kung sa aton pa sang demons. Sang nasudlan siya sang demons, sang evil spirit, hindi na maayo ang iyang huna-huna. Nalisuan na siya sang tornilyo. Nagbuang na siya. Amo na panawag naton kung kaisa ang tao nga hindi mayong hulag, linaton buangit. Nagbuangit ini nga tao. Ginbiyaan niya ang iyang kaugalingon nga balay, tungod kay naglain ang ulo niya, kag nag-istar dito sa lulubngan. Ang lulubngan na daya balay na sang mga patay. Ginbiyaan niya ang ilang balay, kag nag-istar dito cemetery sa mga balay sang patay. Ano pagid? Dito, wala na siya nagabayo, hublas na. Hindi inaamo ang pagkabuhi sang isa ka tao nga normal ang utok. So naglain nagid ang ulo niya, kaya ginag-star siya to sa mga upod sa mga patay to sa cemetery. Kag dason why na siya nagabayo, hublas, kag yang ginahimo, nagalagaw-lagaw siya to, kag iya laslas, ginapilas niya ang iyang lawas. Ang iyang ginagamit, ang mga makita niya nga mga matalom nga bato, amo na ginapilas niya siya nga lawas. So hindi na gid normal. Hindi na gid maayo ang iyang huna-huna. Ina tungod kay ginpuy-an siya sang malaot nga espiritu. So ang malaot nga espiritu, makabig man naton nga may gahoman siya sa paghatag sing malaot nga kabuhi kag pagkahimtang sang mga tao sa sini nga kalibutan. Pero hindi kita mahadlok kay daw kanadlokan ini nga istorya kon aton ibutang sa aton hunahon at kabalatyagon daw makulbaan kita kay base kon
maistaran man kita sang evil spirit, kag maglain man ang aton utok, kag ang aton pagpangabuhi hindi na mayo. Kautoran, hindi kita magkahadlok, kay man ang Bible nagkatudlo sa aton, nga ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Jesus Christ, puy-an sang Holy Spirit. Okay? Lain man niya ang evil spirit, halin iya kay Satanas. Ang Holy Spirit iya, halin sa Dios, kag Dios siya. Tanaw naton kung ano ang ginahambal sang Bible na hanungod sang Holy Spirit, kag ano ang ginahimo niya sa aton. Ang 1 Corinthians chapter 6 verse 19, akon gid pagabasahon agod nga makabulig ini sa aton sa pagpabakod sa aton kabuhi, agod nga hindi kita mahadlok ni bisan sinong gamhanan nga Satanas, demons, evil spirit nga yaray sa sini nga kalibutan. Siling ni San Pablo sa mga Kristohanon sa Korinto, siling niya, wala bala kamo makahibalo nga ang inyo mga lawas templo sang Espiritu nga ginhatag sang Dios sa inyo, kag ini nga Espiritu nagapuyo sa inyo. Hindi na kamo inyo kundi iya kamo sang Dios. So matag siling ni San Pablo, wala bala kamo makahibalo nga ang inyong lawas templo sang balaan nga Espiritu. Kag ini nga balaan nga Espiritu nagapuyo dira sa inyo. Wala bala kamo makahibalo nga inyong lawas templo sang balaan nga Espiritu, kag ina nga Espiritu nagapuyo dira sa inyo. Ang lawas sang Kristohanon, dwelling place, ilistaran sang balaan nga Espiritu. So ang kamaturan amo ini nga ang evil spirit, ang demons, hindi makapakig-upod sa balaan nga Espiritu. Hindi ina pwede. So kon kita nagakilala nga kita nga mga anak sa Dios, ginpuy-an sang balaan nga Espiritu, 100% sigurado nga hindi gid ikaw kag ako mapuy-an sang malaot nga Espiritu, kay hindi pwede nga mag-updanay ang malaot nga Espiritu kag ang Espiritu sang Dios nga ginatawag sa Bible Holy Spirit. Ang evil spirit ngalin kay Satanas hindi makapakig-upod sa Holy Spirit nga naghalin sa Dios. So amoy nang bantayan naton nga kamatuoran nga hindi gid kita magkahadlok kun kita nagtuo na kag ginbato naton si Kristo sa aton mga kabuhi. Ang siling sang Bible, ikaw ginpuy-an sang balaan nga Espiritu. Therefore, wala sing posibilidad nga ang isa ka Kristohanon mademon possess, kay hindi na pwede nga mag-ubdanay sila. Ato niya nabaluan nga mayara nga mga iloy, nanay, nga may bata nga kapid, 2 ka bilog. Kag sang wala pa mabunag ang kapid, didto na sila nagaupdanay nga 2. 2 sila nagaupdanay, sulod sa lawas ang ila nanay. Nagaupdanay sila didto. Tubtob nga mabunag sila tapos sang 9 ka bulan. Okay? Nagaupdanay ang 2 ka bata sa sulod. Pero hindi ya pwede nga mag-updanay si Satanas kag ang Holy Spirit sa sulod sang isa ka lawas sang isa ka Kristohanon. Hindi gid na kay man ang Bible nagatudlo sa aton nga aton lawas dwelling place, ilistaran sang balaan nga Espiritu. Sadtong tiyon nga ikaw kag ako nagbaton kay Jesus Christ nga aton manuluwas. So wala sa singkahom si Satanas nga makumparar naton kay Jesus Christ o kon sa balaan nga Espiritu. Ang tao dire nga nasudlan sang malaot nga Espiritu,
may ara siya nga pinasahi nga gahom nga halin kay Satanas. Okay? Ang silang ginbasa naton amo ini, ngayon nga tao bisan gapuson sang kadina sa kamot kag tiil, ihalangin na ganapang bugras daw hilo lang kadako nga butongon niya magguba dayon. May gahom siya, may power siya. Pero makita man naton sa idalom nga mga verses nga siya naghapa sa tubangan ni Kristo. Nagluhod siya sa tubangan ni Kristo. Tanda kag napakita sa aton nga gahom ni Kristo labaw gid sa iya. Pero may talupang doon kita dire nga mga bagay nga halin man sa iban nga bahin sa Bible, gagud nga makita ginaton ang gahom ni Kristo sa pagpakig-away kay Satanas nga amo man ang aton kaaway. Ang record na sulat ini sa Acts chapter 19 verses 12 pakadto sa 16. Diri onas tanan si San Pablo nagapanudlo kag nagawali sa mayong balita nanungod kay Kristo kag nanuod sang kaluwasan sa mga katawhan. Kag ang Dios naghatag kay San Pablo sang dako nga gahom sa pakig-away kay Satanas. Gabisan pa ang panyo ni San Pablo makatabog sang mga evil spirit. Ginapahawa niya, pagi siya ang panyo. Kagbisan pa ang bayo ni San Pablo, sarang makatabog sang evil spirit, sang demons. Inagahom nga ginhatag sang Dios kay San Pablo. Okay, atago naton, si San Pablo, siyang kaugalingon, wala sing gahom. Pero ginhatagan siya sang Dios sang gahom sa pagtabog sang malaot nga espiritu. Kag may ara man iya nga tatlo ka magulotod sadto nga lugar kag sadto nga tion. May ara siya nga what I mean, 7 ka magulotod, gintawag sila nga mga anak ni Siva. Ara na da sa among nga istorya. Gusto nila nga sundon ang gahom, ang power nga ginhatag kay sang Dios kay San Pablo. Nagpamalay-balay man sila ang 7 ka magulotod kag gintilawan nila pagtabog ang mga malaot nga espiritu nga nag-istar sa lawas sa mga tao. Pero lain ini nga istorya kay ara silang utok nga makasarang sila pagtabog sa malaan nga espiritu sa ilang kaugalingon nga gahom. Kag hindi ina pwede. Si San Pablo yan nakatabog kay ginhatagan siya sang Diyos sang gahom sa pagtabog sa mga evil spirit o demons. Ini yang 7 ka magulotod, ang ilang pag-intindi nga matabog nila ang evil spirit katulad kay San Pablo sa ilang kaugalingon nga gahom. Ang resulta, nagbato ang mga demon sa ila. Imbis nga ilang tabogon, sila amo ang ginlagas sa mga demons. So nagdinalagan sila ang 7 ka magulotod, madamo sang pilas nga naagom nila kag ilang mga bayo nagkalagisi. Ina tungod kay wala sila iya sing gahom nga ginhatag sa Dios sa ila sa pagpahawa, pagtabok sa mga malaot nga espiritu. So ini aton man talupang don nga hindi ang tanan nga mga tao makatabog sa evil spirit, sa mga demons. Ang mga tao lamang nga ginhatagan sang Dios sang gahom sa pagtabog amo ang makasarang sina. Okay, ang sunod nga eksperyensya diri nga aton tan-awon, amo nga si Kristo nagpili sang mga 72 ka mga disciples niya, sumulunod niya ni Kristo. Ginsugo sila ni Kristo nga maglakat
magkadto sa mga banwa-banwa, mga baryo, kag magpangwali didto sa iyang mga pulong. Sinugo ni sila ang Dios mga 72. Kag makita naton ang record sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 17. Sa tapos silang lakalakat ang 72, nagbalik sila, nag-report sila kay Jesus Christ kung ano ang ilang mga na-accomplish, ang ilang nga nahimo. Kag purtigid ang kalaypay sa sining 72 ka mga followers ni Jesus Christ. Siling nila kay Jesus Christ, Ginoo, nalipay gid kami kay bisan si Satanas, ang evil spirit, ang mga demons, nagapati kung tabugo namon sila sa imo nga ngalan, sa ngalan ni Kristo. Ginsugo sila ni Kristo, ginhatagan sila sa gahom, bisan pa sa pagpakig-away sa mga demons. Kag nalipay gid sila, kay nakita nila ang kamatuoran nga ang mga demons, evil spirit, nagapalagyo kung tabogo nila sa ngalan ni Kristo. Okay, bisan ang ngalan ni Kristo, kung gamiton sang iya mga anak nga ginhatagan sang gahom sa tabog kay Satanas, mahimo nila nga sabdungon, rebukon ang evil spirit sa ngalan ni Kristo. Pero nun ka nga kung wala kita ginhatagan sang Dios sang gahom sa pagtabog nga kaya naton. Kay katulad sang 7 ka mga kabataan ni Siba, imbis nga ilang tabogon, sila pa ang ginlagas sang evil spirit kag makaluluoy kay damo ang ilang pilas nga nangkon kag nagkalagisi pagid ang ila mga bayo. So si Satanas, ang devil, kag ang iya mga sumlunod nga mo ang evil spirit, wala sing gahom kay bisan sa ngalan ni Kristo nagalalayas kag nagapalayo sila. Okay. Sa aton ginbasa makita naton ang gahom sang Ginoo. Ari ang gahom sang Dios ni Jesus Christ. Sang nagdungka sila sa among nga lugar ginatawag Girasa. Halin sila sa Capernaum, sakop sang Galilea, sakay si Kristo upod sa iya mga apostles, kag nagkadto sila sa Girasa. Pagdungka nila dito, kag nagpanaog sa ilang sakayan pang dagat, nagdalagan palapit ang isa ka tawo nga ginpuy-an sang balaan nga ginpuy-an sang evil spirit. Hindi balaan nga espiritu, evil spirit ang nag-istar sa iya, ang nagpuyo sa iya. Demon possessed ini nga tao. Kag pag-abot niya dito, nagluhod siya sa tubangan ni Kristo. Tanda nga si Satanas wala sing gahom bato kay Jesus Christ, kay man nagluhod siya, tapos siya nagluhod, nagpakitlooy siya. Anong siling niya? Siling niya, nagapakitlooy ako sa imo, hindi ako pagsakita. Siling ni Satanas, siling sang mga evil spirit, hindi ako pagsilote. Sa hindi pa husto ang panahon. Kay mon kunton animo ang bilog nga kasulatan nga nagasulat na nungod sini nga istorya, nga makita nimo sa Mateo, Marcos, Lucas, ini nga evil spirit nakahibalo nga may husto nga tion nga silutan, hukman sila ni Kristo sa silot. Okay? Amo nang pangabay niya, hindi ako pagsilote sa wala pa mag-abot ang husto nga panahon. Kay man ang husto nga panahon nga silutan sila ni Jesus Christ didto sa linaw sang kalayo nga natawag impierno, sa tion nga magabalik liwat si Kristo sa sininga kalibutan.
nga magahatag sang final judgment sa tanan upod na da ang mga katawan kag mga kaaway nga amo si Satanas, demons kag evil spirit. So ang ayo nila, hindi kami anay pagsilote kay wala pa man nag-abot ang insakto nga panahon sa second coming. Okay? Amo ina ang ilang request kay Jesus Christ. Sunod, may isa pag sila ka pangabay. Sininila kay Jesus Christ, nya damo man di mga baboy, damo to mga baboy sa sina nga lugar sa Girasa, nga nagalagaw-lagaw man to, lapit sa semeteryo sa lulubngan. Nag-ayo sila, ang request nila amo ini, damo ni mga baboy, tuguti na lang kami nga magsulod sa lawas sang mga baboy. Okay, magwa kami, kay ginrebuke sila ni Jesus Christ, nga magwa sa tao, nyati tuguti na lang kami, kay mabalhin na lang kami to sa mga baboy. Kag si Kristo nagsugot, naguluwa sila, kag nagbalhin dito sa mga baboy. Mga utod kabalo ka kon pila ka bilog baboy ang nasudlan nila, mga 2,000 ka mga baboy. Imagine, kung ang kada baboy ginsudlan sang isa ka malaot nga espiritu, pila ka bilog gali espiritu ang nagsulod to sa lawas ang tao. Di mga 2,000 man 2,000 ka espiritu nagbalhin sa baboy. Di mayo kung kada baboy isa ka malaot nga espiritu. Kung dua abi, so i-times to mo, di 4,000 dito ang nakasulod sa lawas ang isang katao. Grabe ang iya nga pag-antos sina. Pero gingamhan siya sa malaot nga espiritu, ay ang huna-huna naglain kung anong isugo sang malaot nga espiritu, amo ina ang iya ginasunod. Nahimo siyang ulipon ni Satanas. Hindi na siya ulipon sang Dios, kundi nahimo na siya nga ulipon ni Satanas. Amo ina ang total nga kahimtangan sang kabuhi sa sininga tao. Okay. Naghalin ang malaot nga espiritu siyang lawas. Naumpawan na siya. Nag-ayo na ang iya panghuna-huna. Kagini nga tao, sa nag-ayo na iyang huna-huna, buot siya nga mag-upod kay Jesus Christ sa ilang paglakat. Pero, ang siling ni Jesus Christ sa iya, okay, maayo man nga mag-upod ka sa amon, pero mas maayo gid kung magpuli ikaw kag isugid nimo didto kon ano ang ginhimo sang Dios sa imo. Amo ina ang misyon nga ginhatag sang Dios sa iya. Mga kautod, butangan naton ini sang aplikasyon sa aton kabuhi. Tapos ikaw kag ako nagtuo kay Jesus Christ kag nakaangkon sang kaluwasan sang imo kalag. Ang una nimo nga misyon, sugiran mo ang imong panimalay, ang tanan nga members sang imong family, halin kay tatay mo, sa kabataan mo, mga kautoran mo. Kaya ang Dios gusto nga ang tanan nga membro sang panimalay sang isa ka Kristohanon makaangkon man sang kaluwasan kag magapakig-upod didto sa langit sa upod kay Jesus Christ sa wala sing katapusan. So meaning nga ginsinganan siya, puli ka. Ihambal dito sa ila kung ano ang ginhimo sang Dios dira sa imo. So mahatag siya testimony, pamatuod. Ang testimony hindi na malubag. Sa iban nga mga tao magsilinga, hindi ko magpati sa imo. Hindi na malubag ang kamatuoran kay nakita nila kung anong natabo sang imo kabuhi. Sang una malaot katulad sini sa iya, ginistaran sang malaot nga espiritu, pero karon nanumbalik ang maayo nga huna-huna, maayo nga hinambalan, kag maayo nga kahimtang siyang kabuhi. So ang mga tao nga makakita, madali magtuo kay ilang
nakita kung anong natabo kag pagbag-o sang kabuhi sang isa ka tawo nga yara na kay Kristo. Amo ni siling sa Bible, kung ang tao yara na kay Kristo, siya bag-o na nga tinuga, ang daan nagtaliwan kag tanawa, ang bag-ong kabuhi nagabot na. So ang aton himuon sa siningation, ano ang pag-surrender sang aton bug-os ang kabuhi dira sa gamhanan nga kamot sang aton manuluwas nga amo si Ginoong Kristo. Kung matugyan mo na ang imong kabuhi dira kay Ginoong Kristo, ikaw amo ang tao nga secured, nga hindi na ikaw matandog sang gahom ni Satanas. Kay man ang Bible naghambal gid sa aton sing matuod, kagini ginhambal sang Ginoo nga nagasiling sa Roma 8:31. Siling niya, kung ang Diyos apin sa aton, sino ang makasarang makalandas sa aton? Amo ng kamatuoran. Kung ang isa ka tawo nagtuo kag nagbaton kay Kristo, anak na siya ng Diyos, kag ang Diyos apin sa iya. Kung ang Diyos apin sa aton, wala sing gahom nga halin kay Satanas nga makalaglag kag makaperde sa aton, kay ang Diyos mas gamhanan labaw kay Satanas. So sa sininga simana, dapat nga magpangamuyo kita. I-practice naton ang pagpangamuyo adlaw-adlaw. Pagbangon naton halin sa aton hiligdaan, paglakat naton sa aton ulburahan, magpangamuyo kita sa sining pangamuyo nga gintudlo ni Kristo sa mga tao sang una sadtong diri pa si Jesus Christ. Nagtudlo si Jesus Christ sa mga tao, yang magpangamuyo kamo amo ninyo sini, Amay sa langit, hindi kami pag-ipadaog sa mga pagsulay, kundi luwasa kami sa tanan nga mga malaot. Okay? Magpangamuyo kita nga hindi kita madaog ni Satanas kag siling ni Kristo, kag hindi kita madaog sa mga malaot nga nagaabot sa kabuhi sa mga tao. Ang sugo na sang balaan nga kasulatan sa aton, kag ini amo ang James. Makita sa James kapitulo 4 bersikulo 7, siling sa Bible, batoi ninyo si Satanas sa ngalan ni Kristo, kay siya magapalayo gikan sa inyo. So sa sininga simana, dapat magmabakod kita, hindi kita magkahadlok. Ang Diyos gamhanan apin sa aton, pamatuan naton ang malaot sa ngalan ni Kristo, kay si Satanas, ang evil spirit, ang demons, magadalagan palayo sa aton sa ngalan ni Kristo nga aton manuluwas. Mga kautoran, madamong salamat. Kabay nga ang Diyos magapadayon gid sa pag-upod sa aton pagpangabuhi sa siningang kalibutan. Thank you.